The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon na Marlon Hinovia, ang regular anchorman, sining palatuntunan Aksyon na Firing Line, ako naman Aksyon Artay Hupon, checking in diri sa medyo magalumon, no, kag maulanon sa gihapon nga presentation, karon iyang nga Miyerkules sang gabi, pitsa 2 na, sa bulan sang Nobyembre, tuig 2022. Action Firing Line. Liwat na naman kita nga magapangalagad sa inyo tubtob sa takna nga alas 9 karon nga gabi sa nasiling ko na. Nagtupa pa kay nang ulan diho sa Metro Bacolod kag iban nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental. Action Firing Line. Ginabi-abi na nato ng aton magkaaksyon nga nagatabid na kag nagaupod na sa aton karon nga gabi ang mga naga-monitor via Facebook kag subong man YouTube sa online at the same time. Sa mga naga-monitor na via on-air, kuto malabutan sa aton sininga broadcast. How do you do? Kumusta ka mo mga suki namon nga mga tagpalamati sa kanginan kag sa online? Action Firing Line. Ante sa aton sinipila ka mga pambukas nga mga balita kag informasyon. Karon nga gabi, DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. ari na sa aton nga linya gikan sa Provincial Disaster Risk or Provincial Disaster Management Program Division. I-check nato na pinagka-latest nga weather advisory karon na gabi. Let's have action. Gani Republika, action gan. May gabi, please kamin. Action Art, mayong gabi sa aton mga listeners. Ari, lakat sa aton tiyempo, sini nga gabi, no, Miyerkules kita karon Nobyembre 2, 2022. Si low pressure area ni, nagwasaag na gid siya. Ang nagapaulan di sa aton, ang iyang extended elongation, o kon ginatawag naton nga trough, no, rawit-rawit sang iya sirkulasyon naglapta, may ara madamol nga galom, may ara man nga tulo taliti lang. Diri sa Negros di nagpabatyag siya, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uob. Okay. So, ang trough ni low pressure area Queenie, ari siya sa Eastern Visayas, Caraga kag Davao region. Idulot niya, o kung gindulot niya magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagob. While ang shoreline ato gidto sa babaw nayon sa Balintang Channel sa extreme northern Luzon sa Batanes, ang idulot ni magalumon man kalangitan, may lapta-lapta man nga pagtupa sang ulan kag pagpanagob. While ang Metro Manila naman kag sa iban nga bahin sang aton kapungsoran na upod kita diri Western Visayas, Negros Occidental nga may pagulugalom lang ang kahawaan hasta nga magalumon ang aton kalangitan. May naligwin ini nga mapagulan ukon pagpanag-uob nga tugay ni sang localized thunderstorms sa aton forecast wind kag shoreline. Okay. Ang coastal water condition naton way kita diri sa northern kag western section sang northern kag central Luzon. Sa Mindanao wala man ta di ari kita sa Visayas kag sa iban nga bahin sang Luzon na paidalom kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin amin na sidlangan. Kalmado ng aton baybayon, hari na kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini siya 0.6 hasta 2.1 metros ang aton astronomical tide. Kag sa alas 9 45 sini nga gabi dugay-dugay. Ang hunas naton 0.1 metro. Ang taob magabalos alas 8:18 buwas sa aga 1.0 metro ang kadalumon. Alas 5:42 sini nga hapon nagpahuway na siya haring adlaw. Magpakita ini siya o kung bukang liwayway alas 5:29 buwas sa aga.
Kag nagahamboy kita 25 hasta 32 degrees Celsius. Kung 67 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. So, manilakas nga itong timpo sining gabi, action art, no? Okay. Si, At least nagkapawayway kita no nga inang grabe nga pagtupa blasong ulan abi ko gani kay ina pag bagos-bos siya kung amo naman tuliwat mo. hindi kwan lang to, inang trafya. Traffic lang daw, no. alas 5 estimated nila ginang malusaw ini siya. Hindi pa man siya nalusaw gid kundi naglapta lang sirkulasyon niya. So matamat ni siya dissipate no. Ang Okay. environmental surroundings siya way nagaapod sa iya hindi favorable sa iya. Aha. Ang source ng northeast monsoon nagasugata sa open sea surface sa mabugnaw, hindi mainit no. Aha. Unless kung ang baybayon naton mapaang ti maka accelerate siya no sang mid circulation level ya favorable sa isa ka bagyo. Ti ini way nagpabor sa kay Queenie nga mangin favorable ang iya pagbiyahe no. Halin dire siya sa Palaw, Pasaka, sa Babaw. So, Okay. wasaag siya pag hinampot niya dinayon sa may Caraga, Eastern Visayas. Okay. So, san una ton ekspektaron nga magapakita na gid kag magatagi-iti naman si Haring Adlaw? Buwas ara na, kagina sa ngaga, kitao na siya Oh, nagpabatsyag sa kaina pero Oo. hindi gid lawig eh. Ate, okay, may mga draft mo. Hari lang di siya sa Eastern Visayas kagabi, ang low Okay. pressure area. Oho. So, buo pa siya, pero ini nga aga, ini nga adlaw daw, wasaag na siya. No? Okay. So, matamat ni siya, dissipate na. Oh. Aha. So anyway, kabay pa nung nga way na sa Oo. nagasunod aksyon after sini kay Queenie. Subong daw tinlo pa man ang aton Ay, nga salamat. pana. Tinlo pa man ang atong nga West Pacific Basin Mhm. way kung ang damol nga galom. Nantawan nato niya for how many days no nga Okay. nag-approach kita sa tunga-tunga sang Nobyembre. Gani man 53 kadlaw na lang Christmas na ho. Oo. Ay sus. Sige, aksyon kabay pa nga Sige. way na sang masunod. Galing kiti amo na hindi kita makahambal nga patapos samtang nga may nabilin pa nga hinadlaw. Oo. Gani. Oo. Sige, halong aksyon Sige. Welcome, mayong gabi, action ad. Salamat gid gani Republika sang Provincial Disaster Management Program Division o kun PDMPD sa pinaka-latest nga weather advisory. Sila ining unay no because kita actually pwede man kita maka-access sa pag-asa no sang latest nga mga weather advisory pero mas authorized, mas makaintindi ang taga PDMP since ka may training ni sila no kung paano mag-discuss kag kung paano maglantaw sa mga gina-forecast mismo sa pag-asa no kung may actual sila makita da sa mga satellite images no paagi sa pag-asa, then ang taga PDMP well trained na sila no ginatun-an nila kung paano maeksplikar kag mahangpan sang publiko. Action firing line. At least basi magkapahuway na kita hopefully by tomorrow pero way ko gasiling nga ti tayo yun na ning init no kay although nawasaag ining si Bagyo Queenie naging LPA na lang meaning hindi ta ma-discount ang possibility nga may mga localized thunderstorm sa gihapon nga magatuhaw magaluntad sa aton diri sa palibot sang Negros Occidental kag amuman diri sa sudad sa Bacolod, mga possibility nga hindi tagid malikawan. Action firing line. Ang importante lang nga kung paano kita o mangin maaligmat, mabinantayon, agod nga malayo sa ginatawag nga disgrasya. Do pariyo bala sining bagyo nga si Paing nga nag-igo diri sa aton, nga sino balaya maguna-huna, nga si Paing amo ni siya kadako ang kahalitan nga ituga niya kag kapin pa diri sa Region 6. Action firing line. Can you imagine? No, wag nagsunod sa paminsaron ta nga ang Antique area, isa sa mga lugar sa Panayman nga tuman ka devastated. Tuman ang kalitan nga ila sini na angkon may mga taytay nga nagkalawasdak, may mga taytay nga nagkalaguba.
ang mga alanyon sa mga mangunguma halos nagkalahapa. No, ang iban hindi na gid mapuslan kay gintampukan sang labnan. Action firing line. Kung ikaw mangunguma sina nga magka-relate kag nagkaintindi sa pangabuhi sang uma nga laban pangutang pag-abot sang adlaw sang imo patubas, gilok ang nabilin, inilain kay bisan gilok sang imo humahi, ginanod ya sang bagyo nga si Paing. Action firing line. Kay bisan ang imo sining nga humay nga ma-produce daway sa mabakal kun amuni kapin pa kun hindi mo man dali-dali mapatakas no sa nga basa ini siya ba laban sa tubo ang imong sining nga humay. Action firing line. Subo-subo no ti ang latest sa karon ang account sang Department of Agriculture ang damage no ang damage ang gintuga sa agrikultura ni Paing ara na nagdangat sa 2.74 billion pesos nga kahalitan. Firing line. Grabe man si Paing, do kasimple lang, no? Do kasimple lang kay Paing, pero tiding kakita sila ang epekto niya ho. Grabe, Paing, ginbinlan mo man kami liwat pa ni bagong nga problema ba? Action firing line. Sabi ko gani, ari nakita sa recovery stage ang aton sini nga pagpaninguha halin sa mga lokal nga mga gobyerno sa probinsya diri sa bilog nga Region 6, no? Nagatinguha gid nga magkabangon right after nga gin bombardiyo man kita halin sa pandemya, no? Nagkadto sa ESF, nagkadto sa iban pagin nga mga balatian, iban pagin nga mga issues, pati na presyo kung ano na lang ang ginatubang nga problema ba way man magpaulihi ang kalamidad paagi kay Paing ang resulta puwerte nga kahalitan. Firing line. Ang resulta ang presidente sa pungsod Pilipinas sa nagpapanaog sang bando nga ipaidalom sa state of calamity ang bilog nga Region 6. Now ipamangkot na lang na karon sa mga local officials tananong implikasyon sila. Pag-declare karon sa Malacañang kag sang gobyerno nasyonal nga ang Region 6 ipaidalom sa state of calamity, I understand may ara ina nga support man coming from the national government sa sulod sang anom ka bulan para buligan ni ang mga lugar nga natam-an kag ginsalanta gid no ni Bagyo Paing. Action firing line. Pero naobserbahan nyo, Portino, ang muno sa presidente siling nga okay man kung ano mga program kag proyekto nga ginaduso na naman no in order nga ti ining mga na eksperyensyahan tuga sang ginatawag naton nga epekto no sang sining mabagyuhon nga panahon nga bangod kay Paing siling nga abe manandom naman taliwat kahoy. Siling ko amo niya nga programa permi nga dolaban gi sa palpak blamo. Action firing line. Gagasto milyon ka pesos ang gobyerno kay kuno mapatigayon sang reforestation. Mapatigayon sang ginatawag nga pagpananom sang kahoy. Agod malikawan ang gilayon nga pagdagusos sang mga tubig kun na dito magtupa sa mga nabukid nga bahin sang tagsa ka mga lokalidad. Galing kay siling ko matanom kita kahoy, commercial trees gyapon itanom tada nga pag-abot sang tiempo panapson taman gyapon dogin into talang lawas ta. Firing line. Kay bisan na mga reserve nga forest nga nabilin, no hindi na ginman gani ma-consider as forest mo. Do ang dira sa surod do mga lati na malang nabilin na da. Firing line. Ilang tawan nyo bala? Pero sa kawayan lang ho, na tuduhin nyo pa da, hatag, permit, taga dinar, pangalaka, pangutod, kahoy da. Ilang tawan nyo, pati mga balay, sumungin na pangalsa na sa baki butang sa tunga karsada, hindi pa mo kaintindis na. Firing line. Basi matimpuhan ta kay isa daga konsyal, siling ko, iplastar anay ang imo plano ni nga mapadala kasulat, no, sa gobyerno, parte sa plano mo nga dapat, matagan na ni no sa nagkaigo nga tikang o lihok kaya hindi na ni masigi ang tinapsanay sang kahoy da sa region naton ungkon sa aton nga sa Chicks area particular na sa Kawayan very muin as ang tikang councilor
Di ko lang anay pagmuno ngalan niya, pero kung maplastar yan ng communication, mapasulod niya, dira sa session nila, interviewon na di kay siling ko, gapi na gusto na lang niya. No less than ang ngayon sa gobyerno, tamo man ang nagahatag otoridad nga mag-inotlanay kahoy. Action firing line. Ay, por Diyos, por Santo, maabot ang tiyempo siling ko nga magalutaw kita da mga pumuluyo ninyo kundi mas butang ini sa masecure nga lugar, hindi lang niya muning paing nga lungan ta kung may mabaskog pagin sobra kay paing ambot lang ano gurong guwata. Action firing line. Alas 7:10 na Action Radio Philippine Standard Time na no pagid ang pila ka madalag ko nga balita. Unahon ko lang karon si Sir Frank Carbon kay standby kamo kay Action Zil Minardo. Kay ari manuperti man ni abi ko do naghagan-hagan na di sa Bacolod ang kaso sang tiniruhay ang mga suspect balag masami nga nagka-involve ang motorcycle riding suspect or ginatawag nga riding in tandem. Action firing line. Ay kainas ang udto may nangin biktima na naman no, sa ginatawag naton nga shooting incident. Grabe ini, broad daylight. Why akadlo ka? No? Ginlutang ang biktima nga nagasakay sa motor patay. Anong latest nga development sini kang investigation sang kapulisan? Action firing line. Oy, may ara man gali to. May nasapuan man nga lapsag gunos na Carlota nga dugin bilin ni sa kilid sang kampo. Busin o man yang klase ginikanan nga may tagipusuon nga amo ni man. Amo na ning nga sitwasyon. Sumong binilin mo yang lapsag sa kilid sang kampo, aber i-check ta lang na karon. Action firing line. Sa Sipalay area na may shooting incident man nga nagluntad. Ang good news sa Bacolod, ang supply para sa kabataan, ang school supplies, ara ang delivery na, ang distribution kuno magalawing mga 3 to 4 days. Action firing line. Ang task force ba liwat ni ginsapol ni Mayor Albi subong nga adlaw. Action firing line. Lakip na ang totally destroyed nga mabalay sa Bacolod bangod sa paing nagdangat na sa doble 7 sa 37. Action firing line. Dobingguhan ni doble 7 si 37 na mga balay nga nagkalaguba. Action firing line. Ang sa Negros Occidental kaso sang typhoid fever ang naglabot na sa masobra 600, may 6 naman ang recorded nga napatay. Action firing line. Way labot sina ang gobernador sa probinsya ya daw luyag niya kadungan nga ti alert level 2 gyapon ang Negros do magapagwa sa executive order nga mando nga sa gyapon ang pagsulod sang publiko sa mga government offices required gyapon magsuksok face mask. Why gibla sa malain forming pagsuksok face mask. Total na anad ta naman sini protections lawas ta. Why not abing nga sigiyon tanay mientras tantong arap pang kagaw. Action firing line. Aber sa inyo abi, no? Kuna kuya, why nagilang man problema ni? Ang nami guro ngayon sa gobyerno palagtag mo libre na lang nga face mask para hindi na ninyo ang tao bisan optional na lang at least may gamiton. Ang tao kisa ga pinasaway man lang kay 5 pesos kag 3 man lang na kuno ay ginugbakal anon mo na galing man. Action firing line. Ang wa daw inotel bla nga kita mo na gid nga ang face mask do isa kasi mana nga suksok sang tao kay pigado sulit-suliton mangyapon ti defeat mangyapon ang purpose siya. Action firing line. Pero dire kita anayo siling ko abi ko gani kun okay na ang aton sitwasyon nga magka-recover na kita. Na no ini do ginasunlog gid kita haw. O din kakita sa na nga after sang ISF nagligad, nag-control naman ang pagbiyahe, bangod sa mga cases na ginabantayan, ginigo pagkikita lately sining paing, sining kubaw, hindi kita kapahuway nga taga Region 6 na noon na lang iniman. Online sa firing line. We have Sir Frank Carbon sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Sa aton nga linya, Sir Frank, how are you? Mayong gabi. Art, mayong gabi ng mo. Salamat kisa time siling ko do way naginiya pa way ang aton sir do way untat nga kalamidad ni kag mga nagaigo sa aton dis Negros kag sumungman Region 6 sumungaw. Amo na ang ginasakit ng ulo na mo. Oo. Dahil ang epekto hindi lang niya sa business sector kundi daw binubin nga community. Yes sir. Especially kung narin ka sa tawag lang the bottom 50% working class
the working class, yung mga middle class na ya, so hindi ginatamaan sila siguro, kay damo pa na, may savings pa na sila, sige pa ila ubra ang mahal na sweldo, Okay. ang iba niya sa negosyo nga dalagko, no? At the bottom 50% nga minimum wage, no? Galo libod-libod, etc. etc. Amuning problema gidako. Sila. Okay. Yes, sir. Kay kung ibalik ko kadali, kaya itong pandemic, kadwa ka tuig, tito kadalom, gid siyang epekto to. Mm. Sa aton nga ekonomiya, kadamo ginadulaan ubra, Mm. tag ang pagkaon, nagmahal man to, tungod siyang supply nga kadutay. Okay. No? Amoy na siya. Gindugangan pagid siyang Rosso kag Ukraine, Aha. nagdugang pagid mahal siyang pagkaon, kag nagmahal ang imo elektrisidad, kag imo tubi man, no? Ginapump, tad si kapudal tubi mo kay ang ginagamit siya na, Mm. is diesel sa pumping ta. Correct. No? Mm. Correct. Nagmahal sa pandemic, dugangan pagid nagmahal ang pagkaon pagid sa Russo-Ukraine war. Subong typhoon ang epekto ni pagkaon naman, especially dito sa panay dito nagakuha sa atong bugas mo, mga isda taman, no? Kapis. Correct. Kapis to, kuwang dito. Oo, mga seafoods nga gina-order talin sa kapis to, apektado gini Sir Frank. Correct. Oo, amo man to, ang nagligad nga typhoon ng tisang paing to. Agaton, ang Central Luzon, kuwan man to. No? Di ba si Udet doon nalabayan niya man ang Region 6 to area? No, hindi tanto, Hindi pero tanto, ang atong okay. rice granary, ang Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Central Luzon mo na, Mm. inigo yaman to, ara daghalalin ng bugas ta. More Okay. than half ng rice production to halinda. In short, magamahal pagid ang bugas, way labot nga gina-import ta mahal. Mm. Ang local supply magamahal pagid. So, amo nang ginaatubang subong sa bottom 50%, the working class, kaya sakit ang ulo sa gobyerno. Kaya kinanglan, isubsidize siya gid na ni. Or Okay. else, ma-experiensyahan nila ni mga pamilya ni sa gutom. Correct. Aha. Maduwa na ng kakaon guro sa isa kadlaw. Pero Aha. tatlo. Yes. Oo. So, amo na subong ang... While abot sa mga working class ni mga farmers tabuligan gini dapat yes sir kaya mo gini ang amo ning ang irony bla ka unique yang manugtanom ka sang ginakaon ginakonsumo pero ikaw mismo nga manugtanom mo ay kakonsumo. Amo na ang ginalibog subong sa gobyerno kung ang ila subsidy idiretso nila sa mga tao or ipaagi sa farmers or fishermen. Okay. Para nga magdamo ang production kag magbarato. Mm. Oo. Like atong gasolina, gindiretso nila to sa sa driver, no? Actually, iban operator man lang to nagkuha kay iban nga record nila. Ang operator gali ginbaligya na pero sila gyapon nga nagkuha sa tong subsidy. Ato. Oo. Kalungod. May mga iban to nga kundi inang imo franchise, gibaligya mo na to sa isa to. Why ang record niya gyapon sa LTFRB nga sa imo to ya franchise. TY man niya ang driver ya kay come and go man na, niya ipagi to sa operator, ikaw lang balas driver mo na magatag. Ang lain kay na listahan nila to ya ang daan pangatag-iya sa franchise, gibaligya na to gali lain ang nagauyat sa Frank. Dapat correct na nasa LTFRB para sa Gani. sunod na subsidy nila, diretsyo nagidya sa driver. Ang intention sa to, direct na subsidy to sa Aha. driver. Supposed to be, no? May mga Q4s, may kwanto sila. Yes. Hindi to dapat sa kwan. Duman mo to nga, hindi taga niluyag to, tani, may excise tax, kwao, no? Oo, tasting ng tanan. Ang una nga magbenepisyohan sila, ang mga manggrano. Correct. Kaya nga mga importers ng oil. Ang driver, hindi makabenepisyo sila. Okay. Oo. So, Pero ini dako ako nagalapati ni Sir Frank nung hindi man directly ang mga negosyante gid mahigo sini pero dako naman ning setback for us especially sa pagsulod sang 2023.
ang epekto sa amon indirect. Mhm. Indirect in the sense nga ang kwarta nga nagalibot sa komunidad magadutay. Yes. Kung dutay ang imo binta, chances are basi mabuhing ka man empleyado o kung ang imo empleyado, i-rotation mo naman. Amo na. Okay. Pag ang bangko subong, interest, sige pasaka man. So, this is really hard times. Ang 2023 will be lot nga problema kumpara sa 2022. Tungod singi sang sige pa ang Ukraine, Russia war, kag ang typhoon ni. Okay. No? Nga duwa ni bla ni, ang agaton kag ang mudet ni di. Amo na yung kwan. Yes, sir. May mo ka, kaya imo nga kalabanan sa pagkaon ta is imported. Walo ka man naguro. Yes. Pag imported, dollar ni mo subong, ari na gadabot, I think 58 na. 50, the last time nga lang linggo, 57.95. Isigi pa sa saka. Buti nga noon, mahal man ang presyo bakal mo. Dugangan pag ang logistic, kay mahal man siyang krudo. Sumapatong pagid siya. Ikarga mo sa barko, dalon di, krudo man ginagamit mo, bunker, mahal. Yes. Patong-patong, no? Patong-patong. So, ang gobyerno ta daw galibugulo ya. May ganito kung may consultation to next week sa kwan. Ang atong government kag ang business sector siguro there will be consultation kung paano ang business sector bulig partly subsidize, no? Ini. Kaya Yes, ang gobyerno ta puno naman utang kita mangguro, no? Gani man. Anyway, sundo na mo niya. May kapamangkot lang, sir, subong yung biyayain ninyo sa fast craft after nga nag-resume ang mga requirements. So, ay nagidman singid bago. Ano kay si Sir Bobby Munoz yung mangkot? O sila niya, why required ang vax card? Why naman na subong niya, sir, no? Ginbalik na ang box card. Sige ginbalik? Inuwi, halos na naka-backman. Dala lang imo vaccination card. Dalo na vaccination card para sigurado, ano? Biskan ang duwa mo lang ng basic mo lang first 2 doses. Okay. Hindi na biskan why na sang Booster? Ang booster, o. Basta may vaccination I see. Kaya daw, mayo gida. Sige. Kag magdala mas gapon tiker balabuan siyang barko kung i-enclose may aircon pa, kung di may aircon mainit kang magkalabasa kung man na. Muna. Kaya ara gapon ang minimum nga safety requirements, safety protocols. Okay. Kaya as I said, bamati ko na simo, way giga perde. Correct. No? Oo. Sila ko gani, mahitan nila kung drabra magsakay na sa magana sa entrance na ninyo da kung may aratan ni sinuman nga opisyal sa gobyerno blang nga magbutang da aryo libre ni nga face mask magsulod ka di ari gamitan lang ni why niya bayad kuha ka da do mo na tani blang no do manami na siguro tod man kay ti ang iban da nga nagasulod Sir Frank kisa makita mo na iban da nga nagatrabaho naga-drive tricycle masulod da although gasuksok maglabay da kita mo lang ang karabot na sang ilang suri pero nakita obserbasyon ko siling ko do 3 kadlaw na nga gamitay guro ka face mask ni Sir Frank nautod ang linya ho Action firing alas line. 7:23 na tani no may ara tani nga total barato na malang nasumong abi baklin yun lang nakipangatag sa tao galing kasi sa tong chimpo gina required pa ganin do ay man sang nagapangatag libre siya na may pang iban na pulis imbis nga dakpo nilang tao tagtagan pa nila Sir Frank sorry ginautod ang aton sining linya. Yes, Art. So anyway, thank you gina. No kung may meeting gid man kamo sa uli upod sa mga local government sa magsang gobyerno ma-update lang kami kung may ara gid man consultation man sa part ninyo Sir Frank. Salamat ki sa time. Art anytime. Sige. Thank you. Also, Good night. Good night. Action firing line. Si Mr. Frank Carmon, ang Chief Executive Officer ng MBCCI. Now, ina sa sektor nilang, hindi pa gani directly nga maigo kag maapektuhan sini. Now, after nga may state of calamity nga ginapapanaog nga mando gikan sa Malacañang, what will happen next? Hibaloon ta na diri sa probinsya, nanong mga sarang himuon diri, take note nga pagsulod sang 2023, isa pagid sa mga balantayan ta amo ini ang
pagnubo sang national tax allocation ining budget bala kasing una ira kon tawgon ngalin sa national tiyamakon mo na maiban na nga daan tigindugangan pagid sang kalamidad ba hindi kita kaginawa. Action firing line. Alas 7:25 na pagbalik ta karon ang balita na with Action Zell Minardo. Kag update sa investigation sang kapulisan. Nado ring investigation sa Police Station number 8 kag basi karon may haraman latest nga palayag ang direktor sang BCPO or Bacolod City Police Office. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayang nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handle niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, plate, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kanusin mo cellphone. Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na
Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan nyo da akong kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagig ko kay basis ko, nadala nagig kami nga, may pamangkot lagi daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ano eh. Tapos sa may maskila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay abal mo gapang hulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nakuya, ako makulang. Ay, may pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko per may makamit, tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan per may sakon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa nakulbaan ko per may kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kung hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo biskan pigado lang ka mo ka hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo pagkatapos sa eskwela do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo ilang tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra
Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ingko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mamuna kag Jan Diaz. Kag sa tanan ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamon na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kung ospital.
Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures. Harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon sa inyo regular anchorman Aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon Firing Line! Ako naman Aksyon Artay Hupon oy may gabi dira gali may lang pagmonitor sa kay Sukram oy not na Olba. Ay kabudlay ba saon? Abluwa. O ginapang baliskan nyo Miles Tupas Welar may gabiman kay Nirak Ridera Ali. Araman nagamonitor si Leonardo Lorca Carabuena. Ana Sinoro may gabiman. God bless ko no sa imo kag sa imo man pamilya. Araman ga monitor si John Ski Ilogon Habonilio. Fernando Bongbong Narciso Bong, kumusta ka na bodugay na taway kita no? Araman si Hernani de la Cruz, si Pripi Pink Corazon Fus. Araman si Cram de Miraflor, Roberto Ducado, Merimer kag Lira Castaneda Gali. Gerald Punan, Colonel Gail, Renato Itabag, may gabilan da, may gabilan noy rinia. No, kumusta ka na noy? No, regards lang sa tanan nga taga-barangay Mulo-Bulo. Action Firing Line! Diding Aluhamianto, may gabiman Rodolfo Soralio. Humalumina, may gabindra madam sa kay Philip Kenalon Sagay sa Tokyo, Japan. Si paring Sindoy Ransiyo na kay ngagaw pa, paring Sindoy may gabiman. Araman si Christine Minies Villalubos kag Raymond Tahunira. Salamat sa inyo ha. Imelda Sibalios kag Jocelyn Balahadya. Jean Oy si Sir, good evening man, thank you for listening. Kag Alpine Tumisa may gabiman. Ang iban pwede karon naman dugay-dugay. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Direkitahan ay sa report na ni Aksyon Zel Minando. Now, kainas ang udto nakibot ang halos kalabanan, bago lang natapos di sa Bacolod ang kasadyahan sa maskara, at least sa sininga event, daway kita sa nabatian nga may gintiro, nga nangin victim sa paglutang, ngang may kahimuan motorcycle riding suspect. After sang kasadyahan sa Bacolod, ining Maskara Festival, uy diri naman yan nagtuhaw ho. Subong November 2, All Souls Day, no? Amo na sing una siling nilabaw, gusto mo ang birthday mo magpauli sa November 1 o 2. Hindi ka magalong magmaniyo ka. Ariya laino, biktima sang pagpanglutang and riding in tandem strikes again. Action Firing Line! Hiway makasalbar ang victim sa sining pagpanglutang. Ari sa pagdayday sang komprehensibo nga report kag nanong latest nga investigation sang kapulisan angot sa nagluntad nga krimen. Anong madalom nga motibo sini? Ari ang report kag pagtutok sang patrol no kay ginatutukan gini ni Aksyon Zel Minardo. Ambot anong latest subong may ara na iyan nakita sila nga motibo sining krimen. Patrol Reports! Let's have Aksyon Zel Minardo sa Patrol. Aksyon Zel, may gabi, please come in. Aksyon na Art, mayong gabi, yes, no? So, na-claim na inisang pamilya ang bangkay, no, sang biktima nga ginaluthang patay kaginay mga launa 37 sang hapon dira sa may dalan Araneta. Aksyon Art, no? Kung aton sini nga balikan ang natabo gid kagina Aksyon Art, no, sang hapon sa shooting incident sini, kung sani ng biktima inigin kilala kay Jerry Gacento, 53 anyos, isa ka negosyante ni kag residente sang number 8 Lizares Extension Barangay 40. Sa subong Action Art, ang investigation is sinisang kapulisan nagapadayon pa no kay ti pamangkot ka naman si Police Major Jury Puerto gani kung diin subong nga punerarya gindala so ang pamilya daw ka ilap
sa media kag sa kapulisan so hindi sila magsugid o kon mag-divulge. No, yes. So diretsyo na nila Action Art. Pero si kagina ang natabo sini Action Art, no, diri sa CCTV footages kaya sa subong nag-request pa no ang kapulisan sang iban pagid nga mga footages sa mga establishments kaya do medyo kaburon gini ang kuha na sang isa ka CCTV footage sa diin na diri nakit-an nga ang motorsiklo sini sang suspect kag sang victim nagapadulong sini sa norte nga bahin kag ini Action Art no kung aton makit-an sa footage ara sa middle lane ini ang victim going to north man nga bahin sini kag ang suspect ara sa inner lane no going to north man kag sang hinali na lang ini no natiro sang hanggang kasanay o kon motor riding suspect ang nagtiro amo ini ang angkas no makaapat sini ka beses kag moving ini Action Art on board ang duwa sini nga suspect kag ang biktima so kung tan-awon daw nakita ko na nga sa pelikula inablang mga grabe magtiro do si action tao mula abilidad grabe moving target si Action Nixon may mga timing pa na siya ginapatiyog niya pa na ganing pistula para matimingan niya kung moving target mo ang iba niya ginapunduhan pa na gani Action Art wala ang natabo niya moving target siya duga-duga dahil sila ay manggadulog gulpi lang tanda tumiro correct kagati ang apat ka nabatian apat man kaigo Action Art no wala sang usik ang bala kagati ang na-recover ginaaligar sini no kaya ti ipabarsik examination pa man ang mga bala kung ano ni ipa kilalaan pa no so pero ginaaligar no kay do kadagko gid sang slugs o confired cartridges ni nga nakita caliber 45 no ang initially ang gingamit siniyang armas luthang kagadri Action Art no pagka tiro sini sa may victim nagatabog ini ang iyang motorsiklo kag siya nawigit sa may mga allegations kay gina sa mga kuno naka-witness nakakita nga gina-finishing pa sa pero hindi makit-an sa CCTV nga ginapunduhan siya o kon gintiro liwat basta kay moving pa apat kalupok sini na ang gin-initiate iya sang mga suspetsado kag ti ang kalayuon sini sang pagtabog sang motorsiklo ginabulobanta no ara sa 10 ka metro ang kalayuon kag gani kay ginahambal ni Police Major Roberto nga daw nagdako sa firing range ini ang nagatiro na kay ti kung imong paminsaron moving target so pero do kahapos lang niya ang ila sini nga pagatiro diri sa may victim Action Art no kagati subong ginatry pa nila istorya sini ang pamilya no para may makakuha sila sang information sang madalong pag nga rason o kung ano ang motibo sini Action Art sa pagluthang patay kay subong blanco pagid ang katapos sini sang police station 8 siguro may mga initial naman sila pero sabay hindi pa sila makarelease sang statement no kay kabudlay man nidaan nga insidente Action Art no nga kaso so ginahulat-hulat pa no naton ang ila pagid sini nga motibo no nga ma-establish sa katapos sa Bacolod City Police Station 8 Action Art. Okay. Pero ang isa din nga nakita kay naigo gidya ang tanan nga ginpalupok nga sang armas to sang kung sino man nga responsable sa krimen. Ara gidya nagigo kislawas ang victim. Yes, correct Action Art sa ulo gid mo ang mga igo sini. Sus. No? Sa ulo gid kagati mismo man ang nagkuha sinisang lawas kagina sinisang victim no sa naistorya man tagina ni Action Jan ngati amna ang mga igo man sini aragid sa ulo tan kay kidawasa kadto ko nang sa likod nga portion sinisang victim Action Art kado natangkugo man ang mga nakit-an sang residente kagadito man kagina ang mga naka-witness Action Art. So, amo na mga balantayan, tagin, no? Kung lalong latest yun si Colonel Martir, duway pa man statement sa mong nabuyan, no? Wala pa Action Art, kiti subong ang basihan man sa MCPO ang investigation man no, sang Bacolod City Police Station 8 Action Art. Aha. So, bali, ang winisay, ang victim, negosyante, kilala ni siya, ano ang sa isang business sa Bacolod man? Action Art, dara sa may Lizares Extension, no may ara na Dalay and Jerry nga palabok house, no amo nang iya nga negosyo. Do kalanan.
Yes, Action Art. No, kalaan Okay. ni Palabok House na malapit dira sa may Bagsakan sang Libertad Public Market. So Okay. ikatuan man naton kagina, then try ta kay para tani makakuha man ta sa nga pahayag sini sang family. Galing kay kagina may ato ano man nga may tao no kay may gagawad sulod nagasiga pero ti diretso nga hindi siguro pa sila prepared o kon hindi pa Ti sila okay ti handa pa man nga sila maka- kabalo kung ng sabat nila na guro mo. So wala pa subong no. Dami Mm. masako pa ang family kagati hindi mo gin matimingan kaya oo kung katuan to sa funerarya wala ta idea kung din nga funeral home sinigindala Okay. kaya hindi sila mag-divulge no miskan sa kapulisan sini Action Art. Okay. Sige lang, no problem. I-follow up ta lang ini kag ang aton malang ti ang latest investigation basi may ara karon sa Action Night Patrol kay Major Puerto basi makuhaan mo na siya bla basi may mga additional info man nga mapalabot sa ila office. Yes, correct, Action Art. Kag na-try ko man, no, kay ti residente sang Barangay Forte, no, ang barangay kapitan dre, kaya at least mabalaan ta man ini ang background sang pamilya kag sang victim, no. Dre sa Si may, Kapitan ko na da, no? Villanueva. Villanueva, oo. Pisan Okay, ng kapitan na da. Oo, gani kay may important matter pa man sika pero ginatry ko siya kontak kag gina pa Action Art, no, pero Mhm. ang anang talang kay base may mga important business pa man sika pa. Gani man, ga-extra pa na kung kaysa si Kap. O gani, kay dami gin, ano pa ko namong, no, nabili ng cellphone niya sa ila balay. So, Ah. pero try ko get malabot Action Art, Siling kagi ko na nga nagtingala ko pagsakay ko sa taxi, siling ko do kilala ko maning gadala ni man. Ga-extra ya si Kap na nila ya, portabilidad ya, believe ko Oy, tuod? To na, makuta sa mga kita na, kinaka one time nagkaon na to sa akon, siling ko, kumusta ka na Kap? Yeah, okay mo lang. Kagi nakabay papili counselor? Oo. Na, Try tikon ko kaysa para kung natin daw mga taxi, ay. daw ginatuyo sa iya, ang ginahimo iya, nag-trip siya sa taxi. Tuod, grabe nga abilidad sa kapitan mo. Di ba sa nag-sideline pa sa subo? Base nag-sideline siya, siling ko sobra naman ang kapisa ng imo siya, legal man hiway madaga panunto. Oo, gani. Try ko para taxi o base si Cap. Hindi na sa regular nga nagabiyahe, yan, pang ulo exercise, lawas sa grubla. Oo. Na. Pero, oo. Kaga, tingwaon tala Action Art nang makuhaan ta ni pahayag si Cap Elmer Villanueva. Although may mga initial infos naman tagikan sa barangay pero ti mas lain gid no nga si Cap siniya maka Okay. explain no kaga makapagwa man Pero ang background ni sa pulis kung anong pagkilala na sa victim ni, ano ang ginambal sa pamilya, bala may pamahog prior pa sa pagpatay. So iya nga mo ginakabrutal ang pagtiro man. Di kakita mo yung kabrutal yung kadalagan ang motor, kung lang tawon ta, ang nagtiro ya eksperto ni sa pag-uyat sa armas, kag sa pagtiro sa moving target, tiya nga kung lang tawon naton, bisan expert ka pag ni sa armas mo. No, kung hindi kaya naana din ang nagadalaga ng imo, hindi ka nagkaigo kaysa nga inang stationaring imo target sa firing range, dalagan ka, gulpi ka dulog, tiruhon mo, hindi ka nagkaigo nga way nagagiyo ang mga plate na, di ba? Ariya nagadalagan, ang nakita ko lang niya nga bisa nagadalagan niya, nga maigo yung kupulokpan niya si Action Nixon gani. Action Gel? Yes, Action Art. Si Action Nixon niya paglupok niya si Gabong niya sigurado, igo ginaya. Anong ginaigo ya? Ang target niya. Target niya. Anong ginpalokpanaw? Siya pa. Bakuta sa bla. Gana pa to din si Papang man. Nakayo. Patusangan yung may ginaprekurar pa sa. Prekorar siya. May lagaway si kabati. Wala. Kung batihan to, masiling siya, husto na. Husto na. Kadlaw yan lang na. Gani man. Anyway, ma-update lang karon basi sa Night Patrol karon may hara na latest na action sila. Yes, sige, Action Art. Natingwaan ta kay ti ang investigator. Wala pa man dito nakabalik sa may Station 8 Action Art. But ti amo ina ang latest update ng madulog naton sa nagluntad kaina nga shooting incident. Ini si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Patrol Report. Salamat gid aksyon Zel Minardo. No mo nang latest update actually why pagigani isang latest investigation ang pulis kay ginatutukan pa ni nila pero kulang tawon ta hindi niya ordinaryong
mga persona ang naghimo ni sang krimen, no? Kay can you imagine ang gintiro nila is a moving target. Meaning kadalagan kamo pariho no? Kag gulpiada lang yang hunos ka sang pusil, tiruhon mo. Ti kung hindi kaya tanda tuod kag praktisado sa pagtero, diin ka man nga jis kaigo sinasang ang imo target yan nagadalagan man kabudlay na siya unless kung tanda kagin maglutang. Action firing line. Ang style kag pamaagi siyang nagtero butang baluntik kabalo gid maguyat sang armas. Nakaintindi siya kung paano ya iguon ang iya sini nga target. Tiya galing ang pamangkot nano gid ang madalom nga motibo sa pagtiro pagpatay sini sa biktima. Action firing line. Amo pa na subong ang ginapadalman sang kapulisan. Labi na gid dira sa Police Station number 8. No may gabi dira gali kay Kate Garoklakan, Jane Orgin Oy Siser, Joval Trinidad, Thea Kim Iriman, oy may gabi man Roland Swanki. Ara siya sa Buena Vista Rizal, Pontevedra. Paring turkudyong kuho sa Isabela, ara man nagatabid galiho. Action firing line. Ara man si Josie Lynn, Joval Trinidad, may gabi sir, Leah Younger Esquivel, Paul Spot III. Ara man si Ma'am Vanessa, kag Doc Matmeo, thank you kay Sean Shoko, Merly Gonzaga, gamonitor man, Claire Agustino Lido Tinsay, Sernal Silverio, kag Idi Laos, oy Elvera Gilugo kag Gerald Babaw, Elvera Gilugo nga monitor silinga, Arlene Bayuna Cardinal, si Nana Isabel upod naman ni Idilao sa Victorias nga nagamonitor man, Chris Mar sa Bordo Riquiron, Efren Altamera, James Oliveros, Ronald Visira, Irwin Sail kag Vivian Kawaling. Salamat sa inyo sini nga pag-monitor si Alex Montesa, may gabi man din ka naman subong pare. Teresita Batik-Batik Suela, kag John Lloyd Teves Chupa. Ini Chupi. Ters Vergara Sanso. Grabe nga monitor pa sa aton. Si John Lloyd, hindi galing John Lloyd nga artista. No? Si John Lloyd Teves Chupa. Galing kiti do artista. Hun man Action firing line. Melanie Savana Natalon kag Vanessa Gonzalez Panes, Ben Bench Menies kag Roming Estrabon Hidalanga, Mike Hilado kag Peter Gustilo, Lilia Taton ga monitorman, Villa Miguel kag Sunny Ilisan, Chari Hizon Limjoko, no Limjoko. Good evening Perla Infanti Pagunsan, thank you man for listening. Alas 7:57. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ang masaligan ng mga produkto imo sang Sen Marketing. Hoy, Pang, to kalala na nasang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema,
Dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang ang klase sang tuberculosis. Hala, tuod. Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian.
This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Diwata. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri kag hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat gid ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, nagpasalamat din sa LTO ng ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Nagpasalamat din kami nga impatigayan ng aming activity together with sa aming CHO kag sa aming barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo
nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no? Nagapasalamat ako sa kanan. Ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line! Aksyon Firing Line! Ayos, alas 8:14 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Grabe ng mga balita sa politika. May unang barangay by next year, no, ang election. Pero how true is the report nga kuno by kumadayon ang election sa kagmatunga ng Bacolod. Nung next election di kuno sa Bacolod, kung may duwa na ka-district, tuod ni nga isa kuno sa mga presidential son, mapapili, di ka matransfer sa Bacolod, di papili kuno. Ay, sadya ini, pro. Ang iba ni nga doon nag-ulo ambisyon nga nagatulotayada ni daw matunaw ning ambisyon la po. Action Firing Line! Kung tuod niya nga isa sa mga presidential son kuno, do may plano mag-cambio residente di sa Bacolod, no? Residency, do di ko nung papili. Kumadayon, anyway, dugay pa man na. Kag may mga requirements nga dapat man i-comply, galing tilawig pa man to, pwede pa man na siya ka-comply siya. Take note ng Iloy nila, Lunggaman, no? Kag may mga pamilya man dire. Action Firing Line! Ay, grabing politika, no? Pero anyway, ang parte sa implikasyon kag kung paano ini makabulig sa mga pumuluyo bla ang pag-declare sang state of calamity, ipadiscuss na lang ng dugang kung di man sa taga-OCD, taga-DILG, kung paano may utilize ng budget sa local man, since nga Region 6 included, kita mo, diri sa aton may utilize, paano ina? Ipa-explikar talang na sa mga, mga otoridad naton nga ara sa gobyerno nga makahatag intuto kung kompleto nga detalye. Action Firing Line! Ayos, no, kaduan ko lang guro si Aksondale para hindi ko ma-delay kay pakarunan tani sila Carlota kay naga-travel pa man to ang hepe kay na si Sir Garinganao, pero basi kung i-try lang si Sir Garinganao, basi ara na sa day kung okay na sa unahon kung lang siya parang at least manabalita to nakuha laton kay ina si Akson dyan nagambal sini nga may doon na sapuan nga lapsag nga dogin bilins kampo. Ano mga paminsaron sa tao subong amo na ni ang sitwasyon sang kalibutan iya subong ang magsiling kabata ang hel ina dason grasya inaginbilin mo ya imo kundi ito na nung sitwasyon siniman. Action Firing Line! Dira sa syudad sa Carlota kag kunano ang latest sini, no? Ara na sa linya naton. Anong ranggungan ni subong ni Sir Luel Garinganao? Lieutenant Colonel na siya, no? Major? While ko balo ba si kun Brigadier General na ni si Sir Garinganao? Tugay na kami way kita ay. The last time na nagkita ay kami, upod pa kami ni Bro Edi lumugang ito pa si Kawayan to mo. Online sa Firing Line! Joining us tonight, hindi ko magsala doon Lieutenant Colonel na ni siya subong mo o full-fledged Colonel na. We have Sir Luel Garinganao sa aton nga linya. Sir, may gabi? Yes, sir. May gabi si mo kag sa kanalaga pamatin si mo nga programa. Colonel ka na gid yung full-fledged subong Sir ko Lieutenant Colonel, no? Lieutenant Colonel, sir. I-promote na kay siling ko. Basta gani nga pag-promote mo ay kakapa-ice cream ka kalipat ko sa ranggo mo. Hindi kaya dugay-dugay naman nabing way takita ay kawayan ko pati yan assign the last time ko nakabisita sa imo. Pero anyway, sir, awaton ko ng tiempo mo na ni siya ang may isa kuno kalapsag nga nakitaan nga dogin bilins kampo. Anong istorya sa likod sini sir? Yes, sir. Actually, kagaina, mga alas 3:30 ng hapon, ang atong radio operator naka-receive sa isa ka phone call halin sa kay Pulong Barangay Maribimog to yan sa mga barangay na nasi dito sa siyudad sa Carlota. So informing sa aton sir nga may isa ka bata nakita nga naputo sa isa ka plastic. So immediately sir in dispatch sa aton ng aton nga mga investigador
kag dito na panabalan na ining bata actually no na kita ini sa sang duwa ka karga tapas ang mga persona ubra sa kampo sir kay isang aga. Okay. On the way sila nga makaproceed lagi na obrahan, nakapalimaw na sang mabaho na ano sir. Sabi ka baho, no? Nakapalimaw sila. Then din bali wala na nila. So paghapon yun no, nagbabaluwa sa area, din sila malabutay. Yung katuan ini ni RG Amparo kag ni Reggie Vargas nga nagapulit sa sa Shinda Camel. Bisan ng barangay talaga nagasi. Okay. Dito sa nakita nila na gamit ay nila pa din, ganyan tapas nila ang medyo may hilamon yung portion. Then nakita nila may plastic na Sprite, pula kag puti. Uy. Daw ginalangaw, no? Ginalangaw bla. Okay. Nadasok sa pilig sang bato. So, ilang sa ginalaw, tanaw, dito nakita may ulo sang isa ka bata na nagbuhaw. Uy. Then, ang ginimo nila na nawag na sa mga barangay official para magpabulig pag open na itong bag. Dito na ito nakita, sir. Kaya bata isa ka babae. Mula sa edad, mga 2 lang kadlaw. Pag sa state of decomposition na tawag, gaano na siya, sir, pudpud ang iyang maunod. Kag ara pa sa mismong iya na puso ba ng Ay sus. So Ay kaluloy. Oo. So sa counter nga pagtanaw diri ini nga bata bagong siya ko nga na bata bala sa iya. Okay. Then sunod na sa plastic pag din sa nga lugar sa may bangka waiting shed sa Barangay Nagasi. Aha. Yes. So, according naman sa pamangkot sa investigador, yung si Rodora Rizardo sa kamiglat nga nakembra sa Barangay Nagasi. Aha. Kaya po pang-respond dito yung confirm na yung bata na nasapwan, naging putos plastic, isa ka babae ng bata. Uy. So, pero why gid mabalaan sir, no? Kung taga-dra to ang possibly parent o iloy nga naggabunag sini nga ginbilin da na nahibaluan ang kapitan siguro basi kung may mga ideya da kung basi may ara nagabusong sa lugar daw kung basi ginbilin na lang nga lugar da Iablaw. That's why sir kagaina gin istorya sa investigador ang midwife kung may ara siya bala listahan sa mga babae nga nagabusong bra nga nagapaprinatan. Para ma-determine natin kung isa si ila bala ang naghimo sini nga bagay. Okay. So far, buwas makanda kami ko lang investigation dito sa area para makuha kung silong nagabino sa indira o possible naging bili lang dira sa kasi isa rin, waiting shed around 5 kilos ang dalan. Posible lang sa either ginbilin lang or either nga kahit yung ngodya nga pagbutang o pagdasok sa bato nga may bato ko sa mo kung may wala mo medyo hungod sa sulod dira para hindi makita ang lapsag na nasapwa na. So ang estimate more or less mga 3 to 5 days na ini. Ay lawig na. Okay. Yes sir. So anyway, subo-subo ni siya kay ako babae pa naman tani kun bisan pa man nga pagbunag nag-amo na ng sitwasyon kagway na kabuhi ang bata tanigin palubong lang balay ng formal nga paglubong bilang respeto sa lapsag. Amo na galing sir nga kung sino man paning inyong iloy sa lapsag nga paning makusing siya mo sa bala. Nga ginhimo yan kay kaluluwa gid sang bata way pa ginaani mo kag ang estimate lamon gani nga pag unang gid nga nabutag. Okay. Siguro mga 2 ka adlaw. I see. So anyway, hulato namon sir basi may mga update naman sa investigation nyo and hopefully kung sino man ang ginikanan sini or ang parents ni iloy man kung nangin bunga man isang disgrasya nga pasalig bla pero hindi dapat no nga mo ni nga i-dispose mo lang bisan din lang nga ibilin mo yung lapsag kagway ta kabalo ba si buhi pa the time sa pagbilin bla? Yes sir, isa pa na sa mga ginano naton kung
kay ginputos maayo sa plastic bala nga daw Gani? mabatian o daw ginungol kay diabla nga pakto ng mga bata. Sus. Anyway, layo ni siya ang nagasi sa proper sa city, no? Yes sir, more or less ang distansya siya is mga 8 kilometers, no? Kung layo. ang police station, no? I see. Sige, ma-update lang kami sa imo, Lieutenant Colonel Lowell Garingganao, sir, kung ano giman ang latest ka investigation no sini. So, basi may mensahe ka na sa mga basi magkabulig sa inyo balang aton malani nga hindi na masulit ang insidente. May appeal ka dira sa pumuluyo, sir, sa Lacarlota kapin pag isa nagasi? Yes sir, ang atong kapulisan, no, pagis yung programa sir nag-appeal lagi. Kaya nakapabulig sa mga tao nga nakahibalo sila nga nagimo sa mga bagay. Kag mismo sa mga Iloy o mismo Iloy, no, ang Iloy sila nga bata kung tani kung may siya, may konsensya siya bis kang pagpalubol sa nga bata, no, kag magkadto sa tong police station kag mismo sang iyang na ang rason niya ginamoy nga bata. At the same time sa mga pumuluyo nga nakabalog man kung sino ang may kimo sinipal yung nga kung di mo makado, makuya, magkato sa itong kapulisan na mutaw sa itong hotline para matagat ng usisa na itong bata. Kaga, kapag tutali sa ngayon nga, incident na tabo sa itong hindi maluwat kag sa mga pinanamon sa mga babae, no? Nagabinusong, na disgrasya mga kung wala, kung tali hindi na pagsulit yung bagay, kay kagumagumbalay na nga tabo nga isa bata nga wala pa siyang buot na ginhimo. Aha. Anyway, sir, salamat gisa time. Ang ginatag mo karon ng gabi, halong kagina permi sa Lacarlota kag good night sa imo. Yes, sir. Thank you, man. Kagamang gini salamat. Action firing line. Lawig na gali ni siya nga naging bilin dagin. Kung natawo na to na siling magani ni Sir Garingganao, posibleng badugay na ginputos maayo ang cellophane. Ang question ang plastic. Question sina kung bala pagputos sini sa bata nga bago ginbunag kung bala way nakabuhi napatay na o kung ano kaginbilin da kay kung buhi pa ng bata nga ginungod putos sa plastic nga para hindi bation ang hibi niya baw krimen inay-inday totoo mo na ano man nga klase sitwasyon ang inyo man muna kundi kanda sa pagsulod ang iban ginawa gani kakalabot sa simala kundiin man to nga luhod to para nga makabata, makaangkon sang anak. Anay kamo gintagaan kamo grasya na ginamo ni tabo. No kag kun napatay gid man sa taguangkan o kun anong sitwasyon, hindi man guro nga mo nang iwigit mo lang bata mo, iwigit mo lang iskilid-kilid da. Action firing line. Ay, pobre man ang hil inay, no? Angel. Tiwai niya sang sala ang lapsag na kaginbilin nyo. Sorry sa parent, pero tikon ikaw ning parent o kung iloy sini o kung ang ginikanan sini, ba makonsensya ka man tani, kadto katos puliso, no, panugid na lang mo kung anong gusto da. Action firing line. Ay, kasubo man nga sitwasyon, no? Makon mo kung ay patugin, nagpangarisgar, to yaman og tapas, to kung nag-obras kampo nga lang tawon, ati madula mo lang to sa kadugayon yung panimaho, kaluluoy man tumaagnas ng tumbangkay sang pobre nga bata no nga lapsag nga gin-abandonar sa kilid sang kampo. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Life Extension Vitamin D3. Ako si Gerald Ganzon, isa karisado nga nurse, pamatudan ko. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag
disinfection team sang syudad. Ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners. Kad nakitaan ko ang ila sakripisyo. Apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagyak ka na klase sa matay! Lumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gaspila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupangita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog. Idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, gi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko.
gaano gyud sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid boss damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw. Pero siling ko simbagi kamo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Tungod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sang amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Parade sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ining sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod! Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Buhay, ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Firing line! Last and final stretch sa aton pagpangalagad karon nga gabi. Standby sa ma-report with aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Hall. Dugangan ta mga update karon na. Kaya ang balita sa Bacolod City Hall karon nga gabi, Ario, ati budget hearing ni para sa proposed 3.25 billion nga budget sa Bacolod sa 2023 mag-umpisa sa masunod nga semana. And second, totally destroyed nga mabalay sa Bacolod do sa wala lang gali 77 no ang kadamuon sini. Action firing line. Abot pila ni ang mangin budget allocation ha para sining bulig financial. No, diri kita sa report na with Action Dale Salazar. Action Radio City Hall report. Balita City Hall, Action Dale, mayong gabi. Action Dale? Uy, doon siya kasul Action Dale? Yes, Action Art. Nakapalitrato ka lang kay Maranyon, do hindi ka kasulo daw? Ay, kala, hindi ba ka mo related sila ni Maranyon nga football player sang Negros yung una? Hindi Action Art. Hindi kay picture nyo, ginala imutaran, kundi
Dumay kuan ka mo, dumay ulo ang gid itsura niyo sa magutod ni si David ngalan niya nagle. May similarities. Similarity si David kag sinungalan ning isa ni? Si Bienvenido. Amo ni siya ang former star player sang Ceres Negros sa Football Club Action Art. Gani siling ko siya gini nung mayo mag-football. Mapatindog di siya? Bali mera sang daw clinic, daw academy, no? Nga Ay, tipro dapat tani sige-sige ni basi pila lang galikadlaw niya. Wala pa Action Art kay Yari para ni sa registration pa lang bukas nga adlaw, so basi next year pa ni mag-start ang training. Pero mayon kay 4 to 16 years old nga mga kabataan. Wow, very good. Dili maka-join Action Art kay ang plano diri mayara man bala sa kaugalingon nga football tournament nga diri mismo sa Negros Occidental. Kasi ang plano diri is kung may mapilian gid man nga team mga players dalon dito sa Spain para mag-compete sa iban man dito nga mga football club Action Art nga mga kabataan ang mga players, no? Kaya panugod pa ni Action Art kag ginapaabot iti diri sa may Bacolod, masami nga makita kay nga sila training venue dira sa may Bacolod Central District ito wag sa likod sang Robinsons or lapit dira sa may Art District. Pero meanwhile, sa mga balita naton gikan sa Bacolod City Hall, mayari diri Action Art no sang pahayag si Councilor Jude Tadeo Saison ang chairman sa Cavite Finance and Appropriation. Bago kiti next week mag-start na ang series of hearing patigayunon sang iya sining Comitiva Action Art para inisig na duso nga 3.25 billion pesos nga pondo sa Bacolod LGU sa 2023. So according sa iya, isama ni Kasibana ang ginset niya no nga schedule pinpa-reserve dira sa session hall para matubang ang mga department head nagkalilain dira ang mga offices sa may NGC para depensahan ang ila sining proposed budget Action Art. So according diri kay Councilor Saison ngati tatlo ka department head sa kada adlaw kay nga sining schedule kada hapon siya magkandak sang committee hearing para at least no kay depende Action Arts actually sa department kay may mga department dira nga tuman ka dagko or damo sa division like City Engineers Office daw ang COE ni daw isa lang niya kadlaw or sa kahapon nang ialat ni Councilor Saison para matapos no kag mabatian ang pahayag man sa ila sining head regarding sa sining budget proposal for 2023. So according kay Councilor Saison, kalabaran din sa mga officers nga dagko pondo amo ang Bacolod CDR RMO, lakip man ang Bacolod City Engineers Office kag iban pa Action Art kag according sa iya hopefully dasig bala ang talakayan ang deliberation kay iya sining deadline is before dapat sa December 31 maka-approve na ang Bacolod Council sang budget for 2023. Pamatay nato si Councilor Jude Tadeo Saison. Next week, Dale, no? Naka-schedule na ta, na-reserve ko na ang session hall, so we will start next week. Siguro sa after some session next week. Malipit lang Thursday, Friday. Malipit lang ka days ang inset natin, Councilor? Mga 1 week. 1 week na every afternoon. Okay, 1 week. Ang ako nga suggestion, mga tatlo ka department every day para at least maturo lang yung discussion. Depende man sa department. May department man nga nagamay man lang tinasig man na. No? Pero sa city engineer, the city engineer is one department. Pero daw anon sa division nga kadlako dito ang division bala. So ilaguro the whole day ina city engineer lang. And likewise ang mga dagko pagid ng mga departments ta like ang treasury kag ang mga assessors no ina tag whole day ginaburo sila lang isa. Sa iban nga balita sa City Hall, ang mga school supplies Action Art ang update naton tiara na subong nagabot dira sa may Bacolod City National High School daw dira gin pahamtang kay gin-inspect na inig General Services sa office. Kay boss nga daw ginapaabot ni Councilor Al Victor Espino ang plano is mayara sang ceremonial distribution nga patigayunon sa tatlo ka mga public schools diri sa mga syudad pero wala pa ni mahingadlan kag wala pa nibaloan ko ano oras since hibaloon pa man ni Councilor Espino ang schedule ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Pero after sining ceremonial distribution, ang plano sa syudad is ang tagsa-tagsa ka mga bulutuan Action Art ng mga public school from kinder to grade 6 at magbatumato na lang sila balakuha
sang allotted nga school supplies para sila mga estudyante dira sa may Bacolod City National High School. So subong nga gabi sang ginatpadulong naman Senior Abby Benitez dito sa may City High para i-check ining school supplies nga libre nga ipanagtag sa masunod nga mga inadlaw. On time ang ining proyekto since subong November 2, 2022 ang first day sang full face-to-face classes kag among gidman ni ang PETSA o kon target nga ginset ni Councilor Al Victor Espino. Pamatay na ron si Councilor Al Victor Espino, ang chairman sa Committee on Education. Ang distribution, we have talked with DepEd, ang atong nga ginaayo sa ila nga sila na lang di ma-withdraw. May ara man sila nagakaigo nga MOOEs kada eskwelahan nga kung sa diin makakuha sila access para sa salakyan kag ma-withdraw na lang sila dire. But by tomorrow, depending on the schedules, nagaplano si Mayor Albi nga mag-ceremonial distribution to 3 schools naton. Actionar kabatian si Councilor Espino, ang chairman sa Committee on Education. Sa update naman sa DSSD angot sa mga nagkalapektuhan ng mga balay bawon sa bagyong Paeng. May diri sang listahan ng padala sa National Art since may makabato ni nga 10,000 pesos para sa mga totally destroyed nga balay and 5,000 pesos para sa mga partially damaged man siya usually ginahatag sa Bacolod LGU gamit man ang lokal nga pondo. So based diri sa information nga ginahatag ni Sir Wendy Castro, muna siya ang in charge kung may mga calamidad action art nga nagapakita nga ang so far sa Bacolod may 77 ang totally destroyed kag 22 ang partially damaged. Pinakadamo diri ang Barangay Banago, 60 gidya ang totally destroyed dito nga mga balay. Ang Singkang may 7. May tagduwa sa Barangay Punta Taytay kag Barangay 13 and then may tag-isa naman sa Barangay Pahanokoy, Takuling Tangub 1431 kag 39 action art. Pero according kay Sir Wendy Castro, posible magtaas, posible magdubo pa ang ining figures since ngati subong nga semana nag-start pa lang sila validate ang mga social worker kung ano kamatuod ngati ining mga balay nagkalaguba, nagkalapektuhan bagon sa Bagyo Paeng action art bagati screen kag maid-id sa gihapon nga validation. Pero bukas sa gihapon ang DSSD Bacolod sa pagbaton kung mera pagidman sa mga additional nga mga balay nga wala pa bala maka-report sa barangay o kung autoridad action art kag duwag man nga mag-avail sining financial assistance. Pamatian naton Sir Wendy Castro, ang focal person for disaster sang DSSD Bacolod. Yes sir, may ara nakita initial nga record no kag subject pa ni sa validation sa aton nga mga social workers nga nagpalanaw subong sa kabaranggayanan. We have 76 totally damaged houses kag 21 partially damaged houses as of now nga record. So possible may mga changes pa ni sa Yes sir. Yes sir, oo. Kay may iban pa nga mga barangay, especially dito sa rural naton, nga wala pa sa kasulod. Kaya ato dito nga mga nagkalatumbahan bala sang kahoy, so makount na naton sila based sa aton nga assessment kung partially or totally damaged siya. Bali din nga mga barangay, sir? Kalabanan, sir, diri lang sa Dalom, sir. Sa Banago, Singkang, Punta Taytay, sa mga baybayo naton. Hindi ko kambal subong, sir, sang amount. But ang aton nga usual, ang previous naton nga ginapangatag sa totally damage is 10,000. Sa partially naton, 5,000. Pero wala ta kabalo sa sini, basi mayara, bala sa si Mayor Albi nga ihambal nga amount, amo na ang aton pagasundon. Pero previously, amo na ang aton nga amount nga ginahatag. Or local funds, ano yung saron? Yes sir. Actually, tamatian Sir Wendy Castro, ang social worker sa DSSD Bacolod dati. Wala pa man niya isang timeline kung saan naging distribution, pero depende niya sa kada sigona sa proseso sang screening kag validation action art kag usually 10,000 kag 5,000 amo siya ang ginahatag nga ayuda para sa mga nakaktuwa nga mga balay bangod sa malain nga panahon. Mga update sa balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Hall. Kabay pa padasig ang process niya parang at least ang mga nahalitan, mga balay lang kalaguba, no, magamit nila ini ang financial assistance. Guillermo Garcia, Ricky Calves, kag Liz Giton
Neni Daria kag kay Esther Famoso. Good evening sa inyo dira. Thank you for listening. Glenn Framo kag Mary Ann Mondoniedo. Thank you gida. Romeo Corsiga kag bro Kano Oreta. May gabi dira bro, no? Kag sa mga paryente na tunda. Cheney Flores kag Mary Grace Ilyuran Magan Milagros Hinlo. Ikaw lang Mark Alitaw kag Asher Prak. May gabi sa inyo. Thank you man for listening. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Alas 8:54 na. This time check is brought to you by GSM Blue. Choose what Tuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action firing line. Ayos no ko damo sa mga nagpadala sang mensahe diri ho. After sa tong balita pala sa may La Carlota, isa diri si Jumela Rose Ram D. Niya kung hindi ka man madakpan kung sino ka man nga nagbilin sang baby, si Lord na bahala sa imo. Hindi kagid maglinong, sukton kagid sang konsensya mo. Parte nito sa lapsag ba lang, ginsulod sa plastic kagin bilin, dira sa area sang La Carlota. No? Kay Lilia Taton, siling niya diin mana ang konsensya yaman, damo, da ma-adapt sang bata kaluluoy. Correct na gani. Oy, kay Madam Jinky Jalagdon, niya mayong aga, Action Art. Kay Mr. Arthur Jeff Villasor, kay aga ni sumong siya sa Arizona, sa Amerikato mo. Araman ga monitor, no? Ginatame man si Ma'am Vanessa, kag Doc Matt Mayo, Mama Lulit Jalagdon, si Papa Jude Jalagdon, Alma Oligon, Noel Amar, MJ Season, kag pamilya niya sa Barangay Pandanon, DSB. Now, Ma'am Jenky Jalagdon, may aga da sa imo man Aga ni sa Amerikato Jojo de los Santos, kag Dennis Nuestro. Thank you man Ray Flores Baryuga, kag Mary Ann Juso, no? Thank you gid sa pagpadala sa mensahe Sa Minalbagan, naraman si Josimong Calturilla, kag monitor man. Imbong Jucampo, ara siya sa Maaw. Uy, si Sir Jubal Trinidado, shout out ko no. Okay Martin Aliling, thank you man. No? Kag Peter Turiza Macadaya. Okay, salamat. Salamat gid sa pag-monitor. Ara man si Taps Cusadio, kag Dennis Badian, Jovi Munares, pariente ko si Eduardo Marfil, ara man siya ho. Okay thank you gid sa pag-monitor karon nga gabi. Hindi ko malabutan, pasensya gid kay ang tiempo ta do ginahunos lang. Pare Sindoy Ranse, pare. Way nag-uutang si imo basi sukton mo naman ko. Manos na kita. Tatamyaw ta nakabla. Paring Sindoy Ranse, thank you gid for listening. Ang iban nga ma-update, buwas sa mga nagapamangkot anong implikasyon, anong matabo sini after nga gin paidalom sa state of calamity gin declare sa Malacanang mismo, no less than the president. Ang Region 60 gin paidalom sa state of calamity, nano blang implikasyon sina no diri sa aton magamit paano magamit ini ang pundo. Kung may pundo gin man kay ti kabalukad November, December, amo ning katapusan sang hura sang budget for this year.
kung ikaw ang nagauyat sa rinda sa gobyerno o kung sa administration, kag sang last May election ka lang niya nagdaog, meaning baguhan ka nga incumbent officials or sitting elected official, ting ginagamit mo nga pundo subong allocation pa for this year that was allocated sang imo sining sang previous administration nga ginbuslan mo. Action firing line. Na ang masunod nga tuig dira pa na magaumpisaya ang budget nga para gid sa imo nga pagpangalagad. No problema naman galing by next year, ako nagalaom no nga by 2023 ang Bacolod ang magkinaglanon din nga mga job order nga i-augment sa pila ka mga offices. Sigurado nga may ara na no nga ma-provide nga pundo nga available sa pagsulod sa 2023 nga budget allocation. Action firing line. Pero as to kung pila ang i-hire sa city government, amo nang white na may baluan kung pila nanong ila plano kag ina mga deliberation mangin part sa gina-propose nga budget for Bacolod City nga magaumpisa sa masunod nga semana according sa kay Councilor Tadi Saison. Action firing line. Way tagaling tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad pangot gigita sa takna nga alas 9. Nangin kabuylog ta karon nga gabi diri sa technical side aksyon Henry Espulgar, kabuylog manaton si aksyon JM Baikin, kag backup taman karon nga gabi si aksyon Eden Abuso. Kung naman aksyon nagtay hupon, thank you for joining the show. Una sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.